The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Firing line! Alas 6:54 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman sa inyo tanan, Luzon, Visayas kag Mindanao. Action Firing Line. Yari kita sa katapusan ng adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Ang inyong kaaksyon-aksyon na Marlon Hedawaya. Action Firing Line. Antes para ba ng taran hibalaunta mga kaaksyon kung nano ang sitwasyon ang hulag-hulag sa ning palibag o naman nga bagyo no nga ang ngalan Queenie. Tropical storm Queenie. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Papabulig ta sa isay pagi sa PDMPD, Provincial Disaster Management Program Division with Action Gun Republica. Action Gun, mayong gabi, please come in. Action Mar, mayong gabi sa aton mga listeners. Si Queenie kang ina sang kaagahon nag-intensify ini siya halin sa tropical depression, isa na siya ka tropical storm. Ari siya nagatahak sa baybayon pa kadto southwestward, Mintinado yang iya kabaskugon no. Kag ang iyang lokasyon karon ara 695 kilometros na sidlangan na bagat na nasidlangan southeast sang hinatuan Surigao del Sur o kunara 735 na sidlangan sang Davao City. Ari siya 7.0 degrees north, 132.5 degrees east. Ang iyang gios sini pakadto west southwestward no. Nakatungdan 25 kilometro per hora ang dalaga niya no. Ang iyang kabaskugon nga hangin 65 kilometro per hora, nagamadlo siya 80 kilometro per hora. Sa sabong ay pa may nabatak nga wind signal no. Kag ang iyang epekto sini sa buwas sa gabi no, hasta sa Miyerkules mahinay hasta sa may kasarangan lang, kag may tiniun man nga madamol ang bunok sang pag-ulan. Mabatyagan sa Caraga, Eastern Visayas kag Davao Oriental. Sa Huwebes ara mahinay hasta sa may kasarangan nga may tinion man nga madamol nga pag-ulan, mabatyagan sa Davao Region, Northern Mindanao, nasidlangan kag sentral sang Kabisayan kag Kabikulan. Kag ang iyang kabaskugon ini nga hangin pagabatakon sa eastern portion sang Karga kag iban nga bahin Eastern Visayas no. Buwas sa gabi no, para sa Likistrakya ang most likely laban-laban nga batakon sang pag-asa ang wind signal ara siya sa signal number 1 lang no, signal number 1 lang. Ang madason nga 24 oras si Queenie arat na sa kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. May wave height ng 1.2 to 2.4 ang mabatyagan sa nasidlangan sang seaboard sang Mindanao. Tiini nga kondisyon may ara nga delikado sa mga gagmay nga sakayan dagat kag aton marinero. Ginapabisuan sila nga paiway anay pabinturar palaot sa kalalawran. Okay. So si Queenie ang iya kag track intensity outlook no sang pag-asa ginabana-bana ni siya
pakadto nakatungdan sa masunod nga 12 oras. Antes siya magaliso, nakatungdan buwas sa aga hasta sa Miyerkules ang kaagahon, no? Dason pagka Miyerkules ang hapon, ini nga bagyo magasugod ni siya pakadto na northwestward sa Caraga kag Eastern Visayas area. Si Queenie, gina-forecast nga amin tinadoy ay kabaskugon sa madason nga 12 oras. Kag ang nami nga good news ini si Queenie magahuyang siya into a tropical depression o buwas sa kaagahon o kon sa gabi, no? Kag magahuyang pagid siya into a remnant of a low pressure area sa Webes. Okay, tayo mo ng good news, no? Si Queenie, no? Ang iyang alagyan daw nagpadalom siya pero tabuay man sila sa inagyan ni Bagyong Paing, no? Okay. Si Paing naman niya ari na saya nag-intensify siya, no, sa West Philippine Sea, sa baybayon sa West Philippine Sea. Ang iyang lokasyon ari siya 17.6 degrees north, 116.7 degrees east. May nasakupan pa siya mga western portion sang Luzon, no? Kag ang kabaskugo niya ara 110 km per ora, ang madlos siya masubra 135 km per ora. Ang classification niya is severe tropical storm, no? Ang nabatak nga signal ari sa number 1 Luzon lang, wala ang Visayas kag Mindanao. Malayo sa aton daw trough lang ni aton idulot diri sa aton. So ang aton nga 24-hour public weather forecast si Paing, no, ang na severe tropical storm idulot ni magalumon nga kalangitan. May pagmadlos nga huyop sang hangin dito sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan kag Zambales. Subong man sa Western Visayas, Mindoro, kaprobinsyanan sang Mindoro, Palawan, Romblon, Bataan kag Cavite. Idulot yung maning magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang Metro Manila subong kag ang iban nga bahin sang aton kapungsuran, medyo maayad-ayad ang ilang tiyempo, ano? May pag-umbuum lang kalangitan hasta nga magalumon ang ilang kahawaan. May dala lang siya na ligwin nga mga pagulan o kon pagpanagub nga tugas ang localized thunderstorms. Ang aton nga forecast wind kag coastal water conditions ang aton shoreline sa seaboard sang nakatungdan nga bahin sang Luzon, madlos ang huyop sang hangin, direksyon na bagat na nakatunglan pakadto na bagat na nasidlakan southwest to southeast, mabalod ang ilang kadagatan. Ari kita diya sa Visayas kag sa iban nga bahin sang Luzon, kasarangan hasta may pagmadlos man nga huyop sang hangin, ang direksyon niya na bagat na nakatunglan pakadto na bagat na southwest to south. Kag may kasarangan hasta nga mabalod ang aton nga kadagatan, may takosin nga aton wave height 3.1 hasta sa 4.5 metros ang aton nga astronomical tide. Kag ang aton tide times alas 7:36 karon sa gabi, ang unas naton 0.1, magabalos ang taob alas 7, 2, no, 1.1 metro ang kadalumon. Kag alas 5:24 sini nga gabi nagtunod si Haring Adlaw, magapakita ni siya si Haring Adlaw alas 5:39 buwas sa aga. Gahamboy kita 25 hasta 30 degrees Celsius o kon 67 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Amo na kabukusan sa aton lakat tempo sini nga gabi. Akson gan si Bagyo Paing way padalayon nga nagbiya diri sa par. Manugbiya siya. Pero ang sirkulasyon niya sakop yapon sang mga wisik-wisik ang western section sang northern Luzon. Gamay naman lang Gamay naman lang. Pero ining si tropical storm Queenie, why sang ginbatak nga mga lugar storm warning Wala signal. Wala pa. Pero anong pag-monitor nimo sa reaction gan, why ni sa sang direct effect diri sa aton?
Sa subong wa isang direkta effect. Aha. Base buwas kuno sa gabi o kung sa kagahon sang Miyerkules, posibilidad nga batakon sang pag-asa signal number 1 diri sa Caraga, Eastern Aha. Visayas kag Eastern Mindanao. Aha. So kabay pa nga mangin mabuotan ni Squinny, hindi lang magkasunod bla kay paeng. Kaya kadamo Malagay sa yung ginbilin. pakabuot ka. Gani, oo. Dapat Ay pakabuot. patakatong kaawaran naman. no? Gani man, no. Damo sa nagkalamatay sa Bagyo paeng. Action gan, salamat, Gid. Sige, welcome ngayong gabi. Action firing line. Ganda Republika sang PDMPD, si Bagyo Paeng, manog biya pa lang dari sa Philippine Area of Responsibility. Kamay pangin sa magbalik, may natabo na mong nagliligad ng mga tinuig na to. Ang Bagyo, manog biya na sa Philippine Area of Responsibility, nagbalik pa siya. Siguro may nalipatan bla. Action firing line. O kung may nagpaypay sa iya, teka may paspaing. Mabiya na ba, maluoy ka paing, damo sa nginbilin mo di nga patay. Si Bagyo Queenie, ari na nakasulod na sa pungsod sang Pilipinas kag hulatunta by Wednesday or Thursday, hambal ni Sir Gani, base kung may mga subong way pa sa mga lugar nga napaidalom sa anuman nga storm warning signal, no? Ang paglantaw ko rin si Bagyo Queenie do mangayon mabuot ni say, ha? Pero way ta mabalaan kay galigwat-ligwat bay ang batasan sang bagyo. Action firing line. Di ang ginbili ni Paeng, masubo-subo kag masakit man sa balatyagon nga balita, bangod ang naglaslas nga si Bagyo Paeng, way lang naghalit ni sa mga puluyan, kag way man naghalit sa mga propiedad, kundi nagutas man sang kabuhi sang pila ka mga tawo diri sa Pilipinas. Action firing line. Ang kanamuon sa mga nagkalamatay, arana sa 98, lapit sa gatos na, ang mga nagkalamatay, mga kaaksyon, amo din datos ngayon pagwa sang NDRRMC subong nga Monday. Ang pinakadamo nga nagkalamatay, amo ang 53 dito sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang tatlo halin diri sa aton sa Western Visayas, may taga-duha dito sa may okon na duhaman ka mga nagkalamatay halin sa Soksargen, Timag Soksargen, Cotabato, Sarangani, South Cotabato, kag Sultan Kudarat, dito gyapos Mindanao. Action firing line. Laka lang kitak bati iya nga ang Mindanao ginhalitan sang dako sang naglaslas nga bagyo mo. Ang permi ginhalitan niya among area sang Luzon, no? May 69 pa ka mga persona nagkalapilasan halin sa 1,014 ka mga paing related incidents. Kalabanan bangod sa baha kag bangod sa landslides. Action firing line. Ang kanabuo naman sa mga tawo nga napektuhan ara sa 1.95 milyones. Botsalingon, 1.9 ka mga tawo apektado diri sa Pilipinas. Kag 590,990 ka mga pamilya ang displaced individuals ara sa 935,374. Action firing line. May mga balay nga nagkalawasak kag nagkalaanod, ang iban nagkatikangkang o kung nagtakilid. May 4,188 nga may 12.4 milyones ang balor sang kahalitan. Ang infrastructure damage, 757.8 milyones ka pesos. May 24,813 ka mga mangunguma kag mga isda ang nagsuprar, ang nagsuprar sa kapierdihan, sang ila sa nga mga pananom, kag ila sa palangabuhian mga isda kay mo nga nagabagosbos ang bagyo. Action firing line. Di 435.4 million pesos ang balor naman sa kahalitan sa mga mangingisda kag sa mga mangunguma. Ang isa pagkahalit ni Paengho, may 400,000 ka mga electricity consumers dito sa Luzon ang nagasuprar sa buong sang Ligom Dulom. Oh no! Ligom Dulom, gid ka kon Ligom Dulom. Halitan ka na sang bagyo, way ka pa sang power kuryente. Action firing line. Way to gyapon power sang kuryente ang 400,000 masubra ka mga konsumidor
Hindi basta-basta nga halit ang ginbilin ni Paing. Ti pihong malawig-lawig pa nga mga inadlaw ang ato sa nga paghulaton antes mapunan, antes makabangon ang palangabuhian kag mabalik sa normal ang sitwasyon kag kahimtangan sang mga nagkalahalitan. Action! Firing line! Firing line! Isa lang mapanugyan sang sa nga palatuntunan para sa tanan-tanan nga mga nahalitan tangla kabos babaw. No? Ampo sa kahitaasan. Kay mati siya kag siyagid lamang na ang nakahibalosang tanan. Why sang imposible kung kita mga ayo bulig siya. Kay initanan nga mga hitabo makakson sa aton pungsod sa kalibutan. Ginakabig ina nga pagpanghangkat sa aton tanan kung paano tayo na malampuwasan. Action! Firing line! Ang kalamidad kag trahedya kada tuig gakatabo gid sa aton. Why sang tuig diri sa Pilipinas nga why sang trahedya kag kalamidad. Pero why sang pinakapag-on nga panaming kundi ang ginatawag nga pagpangamuyo. Tikabay pa nga why na sang bagyong pareho ni Paing nga magwaswas diri sa pungsod sang Pilipinas. Action! Firing line! Pero no hindi ginamatabo nga aman samtang si Paing anatalana nga magababay sa Philippine Area of Responsibility sumunod naman yo. Ining si Bagyo Queenie nga ang kategorya niya tropical storm. No? Mas bulubaskog kumpara sa tropical depression. Tiyan mo na mo. Maumpisa na isa sa isa ka low pressure area kung magbulubaskog porsa niya mahimo sa tropical depression. Kag kung magbulubaskog pagid ba tropical storm. Kag kung magduga pagid baskog ya severe tropical storm. Kag kung madugang pagid typhoon agad. Action! Firing line! Hasta ka mag-super typhoon. Super typhoon ko magkabati kita palanindog blay butas na. Action! Firing line! Halong ta kag ulo-ligmat nga punta kay ari na sumunod dire. Si tropical storm Queenie. Kung sa mga tao pa magkakson si Paing natalana nga magababay magkakson protest Queenie nagbulos naman. Sumunod naman ang nuktok naman sa atos Queenie kag may nag-abri. No, ari sa aton na sa Pilipinas. Pero don't worry kay ang ini nga weather disturbance nga si Queenie nakitaan nga hindi direkta nga makaapekto sa pungsod as of now. Action! Firing line! Sa pagkakaroon, way tabalaan boss. Base ko magtigbaliw bla kag kuha sa porsa bla. Makuha sa sanggahom. Para nga mang halit naman sa aton di. Baw tama na kay damo sa nahalita na si Bagyo Paing. Ano pa balita mga kakson? Si Presidente Marcos nagsiling kasubong nga Lunes, subong nga Monday nagsiling siya nga way sang rason kag hindi kinahanglan nga magdeklarar sang pungsod nun nga state of calamity o kon nationwide nga state of calamity. Action! Firing line! Amaning simpleng kasabat sang presidente sa rekomendasyon sang NDRRMC man kung mag-declare sang state of calamity. Ang isa ka lugar, kuhaon mo ng recommendation sang Disaster Risk Reduction Management Council. May recommendation nga state of calamity ang NDRRMC pero ang last say, ang katapusan nga desisyon ara sa presidente. Action! Firing line! Ambal ni Presidente Marcos, no. Why rason nga mag-declare kita sang nationwide nga state of calamity. Si Marcos na yung desisyon, hindi. Kaya ginimo niya antes sa nagpagwa sa ng desisyon ni, ang ginbasihan niya, nagkonsulta siya sa Department of Environment and Natural Resources o kung na DENR. Ang siling sa DENR, hindi naman extensive, hindi man very highly localized ang kahalitan kung isa lamang ka highly localized. Action! Firing line! Yambal niya mas makatutok kita sa maayo kung dire na lang kita subong nga calamity status ta. Siguro may iban man nga pamaagi bilang presidente nga tibisan wise ang state of calamity. Mapanasig yapon ang pagpadala sa bulig kag may makuhaan dayon sang pundo nga galastuhon. Action! Firing line! Hindi ka makahulag kung way kaibot tanay gastuhon. Manamid taha kung mayara sang declaration
nga nationwide state of calamity. Ang bintaha sana, siyempre ang mga local government units sa mga LGUs. Pwede na nga gastuhon ang calamity fund para nga ibulig sa komunidad nga naapektuhan sa trahedya akon kalamidad. Action firing line. Sa record sang gobyerno, nagapakita nga mayara sang nagsaka ganyo ang record sang gobyerno. No? Una nga namunot na 1.9, pero sumaka 2.1 million ka mga tao na individuals affected ni Bagyo Paing. Ang figures kalini daw ay nagkasalalanto mo. No? Normal di ka katabo doon sa Pilipinas nga huwag ka sililigo, huwag ka salalanto. Ang mga figures ka napagwa sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno to. Action firing line. Hindi man magsigo, hindi man magsanto, importante kato pa ang bulig. Muna, kaya basi kung dabo ba lang rinaguok ang tiyanbla, gawa isang kalanon. Ang importante, ang gobyerno dapat magatag sang bulig, gawa isang kapin, kagawa isang kulang. Action firing line. Firing line. Alas 7:14 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Bagyo sa Pilipinas, pilapayhan ang magalaslas. Walang question naman ang palamagutanon sang kalamanan. Bagyo sa Pilipinas, pinapayhan ang magalaslas. Action firing line. Ang pag-asa nagsiling nga may at least 5 pa ka mga dugang tropical cyclones ang mahimo nga mag-igo diri sa Pilipinas antes matapos ang sa mga tuig 2022. Ang 5 be palay munong dalang kamo. Action firing line. Amaning ang 5 ni kag ginapaabot nga tropical cyclones pa. Palayag ni pag-asa forecaster Chris Perez, no? Siling niya sa bulan sa Nobyembre, maisa, 2, 3 ka mga bagyo ang naumanta. Ti subong October, di ba laging siling 4? I don't know kung ika-4 na rin. Ining si Queenie. Siguro ika-4 na daw, kaya nagliligad to may mga bagyo man to, pero hindi itantong halit ya. Action firing line. Ang pinakatuso yung bagyo mo ni Paing ho. Ano pa kinambal ni Perez di? Based sa pag-monitor nila, magasunod o kung magadevelop sa sunod sang area of responsibility sa Pilipinas, ining mga bagyo ni. Ang balya sa bulan sa Disyembre, may isa tubtob duha. Isa okay na na. Action firing line. Kaya na magduha para nga maka-enjoy kita sa bulan sang Disyembre. Subo ang pag-asa, may na-monitor. Amaning latest nga monitoring nila, 2 ka mga tropical cyclones. Asa na sa lintara, ining si Paing nga nag-severe tropical storm pero manugbabay na siya sa Pilipinas kag ang tropical storm nga si Queenie. Action firing line. Firing line. Ang DSWD, ang Department of Social Welfare and Development, amo ning isa sa nakita ko pinakasako nga ahensyas bong sa gobyerno, ang DOH, ganit daw nagkulo-kalma-kalma mo, no? Kaya daw nataka ng mga tao sa COVID-19. Ang sako subong ya ang DSWD, no? Labi na may bagyos bong. Ang papanagtag to sa kayuda, nagligad to, DSWD man. Ang DSWD may ara sang panawagan, nanawagan sila nga sinong gusto na volunteers. Action firing line. Para magbulig sila sa ahensya sa pag-repack sang mga relief goods ngay panagtag sa mga apektado nga pamilya sa ning bagyo Paing. Dito na sa Metro Manila ya, di kadamo gid man tuod sa apektado dito sa Metro Manila mo. May kapin isa ka gatos ato ka mga volunteers ang nagbulig to repack sa mga goods sa main warehouse dito sa may Pasay City. Kamay pa gina-repack yun nga mga goods, mga ka-action, kamay pang expiration date, layo ha. Silang ko base, balang expiration date, lapit na lang ha. Issue naman na daw. Action firing line. Medyo matiga naman sang mga magabaton nga pamilya or individual sa malawig-lawig nga tion. No? Kaya hindi man taran nga paghatag mo na lutuon kag kaunon dayon na sa mga affected families. Iba niya nga tigana na sa kung lapit na lang expiration, kag malabutan ang expiration, tindin nila pusla na. Ang iban, way na gana galanta expiration date mo. No, ang ilan siya lutuon din sa gida para makakaon. Action firing line. Kaya mga nag-volunteers to mag-action kalabanan to taga Bureau of Jail Management and Penology, may barangay volunteers man, may Philippine Air Force, kag private
citizen. So may repacking operations to kada adlaw ya dito sa may Metro Manila sa Luzon. Kang kalawigon sang Pinot Sanay. No? Ano ganin ang kanta ni Jomar Rayman? Ang ganin na ibaon mo ako. Ano na? Balutin mo ako. Action firing line. Diripak balutin mo ako. Ibaon na. Mo nagaperme pati ang kanta ni Toto Jomare mo. Action firing line. Ang Pinot Sanay dito sa Metro Manila magalawig pa tubtob November 11 lawig nga Pinot Sanay ba? Kabay pa nga magalabot gina sa dapat nga halatagan. Action firing line. Firing line. Sa ilawanta naman ang balita ay iban nga balita mga kaaksyon sa bahin sang nasyonal sa gihapon. May ara sang linibo ka mga tao nagsugod na bisita sa mga sementeryo. Isa ka adlaw antes ang tigkalalag na may gibantuon bisita sa buong October 31 mo kaya tulutawhay pa. Action firing line. Was fiesta minatay was All Saints Day. All Saints Day. Pero ang numero nga uno kag doso hindi man pula, hindi na sa regular holiday. Pero, daw special lang, no? Daw special non-working day. Action firing line. All Saints Day, kag All Souls Day. Kung sa Tagalog, makasun, Undas 2022. Tinidtop lang sa may Manila, South Cemetery, ito sa may Makati City. Ang taranto nga nagabisita sa patio makakson, ginaobligar to yung magpakita sang vaccination cards. Antes sila pasugtan nga makasunod sa patio. Na puslan gid ang vaccination card so. Action firing line. Sa iban nga mga sementeryo, amo-amo manayhan ang pagsulundan gid patuman nila. Subong nga may ara sa gihapon sang kaso sang COVID-19, ang DOH makakson kahapon pala Domingo may panawagan sa mga Filipino. Ang panawagan sa mga Filipino nga dapat mangaman. Kaya mati, ginkakas na kamay ang restriction sa pagsuksok sang face mask. No? Di dapat magsig pangaman dalang kuno dapat halong sang maayo. Amo ding advisory sang DOH. Action firing line. May checklist nga ginpresentar ang DOH para mapahagan-hagan ang risgo. Ang pinadara ka mga ginadubilian nga ipasunod sa mga patio, number 1, pointed objects, gindi pwede na. Tiin na mga nagapangaloya, nagapangkiskis. May mga taliwes man na dapat ambot kung paano na i-handle sa ato sa mga otoridad. Action firing line. Kaya manti, pointed objects mo, mataliwes nga bagay. Pusil hindi gid. Hindi gid dapat ang pusil Magluwas kung otoridad, kung duty ka. Ang makahulubog kay Limdon. I-check to na kay ang ibanda ang makahulubog ilim doon ginasunod nila sa water jug di balan. Action firing line. Gambling items. Barahan di pwede. Majungan di man pwede. Batad pwede hindi. Ang batad bugoy ba sino man nabing mabugoy sulod sementeryo man? Action firing line. Why guro Ang kabataan makakson edad 11 anyos panubo dito sa Metro Manila. Ting ginikanan to kung guardians ginabisuhan man lang. Nga kung pwede, wala man gintanto, gindumidian na. Nga kung pwede, hindi lang pagdalon sa sulod sa patio. Amo man napadugyan sang ato sa lokal gobyerno deres Bacolod ho. Naibili na lang. Galing kay pero problema, may mga pamilya yang huwag ginabilinan sa ina sa digagbay kabataan. Ano be? Di alang-alang Manila na nga sulod ares bakag. Ang ilan sa nga bata para hindi kaupod. Dalon gid nila na, no? Depende man na, no? Depende guro na sa pag-istoryahan na depende na sa pagpaintindi sa mga otoridad. May safety protocol officer na to nga ginpa-duty sa mga patio. Action firing line. Sa lawanta ang balita lokal, mga kaakson sa oras nga 23 minutos nakaligad sa tak ng alas 7. Mga patios Bacolod, subong palang adlaw mat-amat na nga ginadagsa sa mga bisita. Ang negosyo liwat na naman nga nabuhi. Ang trapiko liwat na naman nga ginabantayan. Action firing line. May sobra 400 ka mga special permit, no? Kagin issue ang syudad
para sa gusto magnegosyo sa gwa sang patyo. Ginisyon isang bakulod ang kalabanan nga negosyo ng ibala bulak kag kina mga candle vendors. Mga may isa kagatos ka mga flower vendors halin sa banwa sang Murcia. Ginpasugtan sila nga magkamaligya diri sa bakulod. Mayo, no? Ginpasugtan sila ni Mayor Albi Benitez. Kahit din nag-ayo bang gurobla. Damo ya ang mga tao doon sa Bacolod kumpara dito sa Banwa sa Murcia mo. Action firing line. Di way man naguro sang hindi man ni guro bunggo sa iban nga mga negosyante sang bulak nga taga diri sa syudad sa Bacolod. Pero hindi kamo magka-plaster sa bisan diin lang. Damo biya sa nabayan ko diri sa may dalan sang Burgos. Kili dalan ang sidewalk kani dara sa may area sang downtown, no? Ang alagyan na kakson, way ka sa agyan, kay napuno niya sang display sang mga bulak. Abi, pagitain nyo na bulutangan gusto, kay alagyan nila. Action firing line. Ayun ko ng tabo, bla, way galukdok libutan, maglabay na. Kung galukdok ganik libutan, but sa lingon, grabe ang ginapangatubang problema. Labi na gid ang sawa, binagbulagay, nagalabay na sa, kita away sa agyan. Basi kung basi kung panang lapakan niya na mga ang mga bulak na kamati alagyan mo sidewalk. Action firing line. Dapat idug-idugan nyo lang gawa, no? Diri sa Bacolod mga kakson, di basta-basta nga magkamaligya kundiin lang. Kaya may ara galigin pang designar nga mga lugar, no? Ato ni baloon abi dugay kundi hindi nga mga areas ni by coordination meeting ginpatigayon sa tuyo nga mapasiguro ang kalawasan sang publiko plus ang pamuno sang Bacolod CDRRMO mayara sang panugyan sa mga gusto magbisita sa sementeryo. Action firing line. Importante ini bagod kun wala kamo ihibalo labi na sa ginikanan basit kun magkaproblema kamo kun di inyo bilin inyo sa kabataan kay ang pangabay diri kung pwede ang bata hindi na paupdon. Action firing line. Dari nagsunod dispensar sang mga tao. Ang natabo nga stampede la. Hindi ko kaamot to kadamo sa nagalabatay, no? Stampede dito sa may Seoul, South Korea. Natabo mga kakson, Halloween event. Di magsiling kita stampede. Ang pinsar sa tao na kung paano sa makagwa sa sinang pagginamon-gumon sa mga tao. Ang mga nagkalabatay, ito Josep kag Maria Patawara, 153 ka mga tao nagkalabatay ito. Ang kalabanan, kabataan. Yan detalye sa sanimalita niya may kantanan sa panugyan kag pagsulundan sang lokal nga gobyerno tutukan. Action firing line. Firing line. Mga ginpang bakwit sa Bacolod bagod sa peligro ni Bagyo Paing, balik na sila sa Puluyan matapos ang pinag-adlaw nga pagtiner sa mga evacuation center. Ang kadamo naman sa mga balay nga nagkalaguba ginausisa pa kon pila parang balaan niya kon ano pang pwede nga mabulig sa ato sa nga syudad. Action firing line. Samtang 864 864 ka mga kasapatan ay naapektuhan sa Bagyo Paing kalabanan patay gini dili sa Negros Occidental. May ara ko kita post bala sa social media. Miguhay sila, no? Ginkuhaan niya video ang pagkalamatay sang bibi sang iya siling amigo. Kakadlaw pa sang siling niya. Pasalamat sa samahal nga magkako mo. Siling nga, thank you Lord. Nga mo na natabo sa bibi sa amigo ko. Kay nagligad nga adlaw nang ayo ko siya bibi apat bilog. Wa gisa nga nagtag. Siling nga gin pangamatian gid ang pangamuyo ko. Nga kabayon ta magkalamatay tanan bibi niya. 150 patay tanan. Action firing line. Basyahan sa samigo ya sa likod na tubi untat live ya Action firing line. Pinto sang pintak pilog bibi patay tanan mo. Kay samtang gabagyo kunong migo niya. Samtang nagabagyo gintaw ganyan ng migo niya nga tagiya sang bibi. Siling niya mig gabagyo ho ang mga bibi mo panghimusa na kay ba siya magkalalubos. Ti sabat sang migo ang migo ya tagiya sa bibi siling nga way na problema pre. Kabalo niya magsaka sa baba utop ang mga bibi ko. Pagkaaga sos
pinamonpon niyang bibi kanulutaw. Action firing line. 150 bilog bibi. Oh. Sila nga, Lord, salamat. Gagin pa matian mong pangamuyo ko kabi unta makalabata yung bibi ani kay waysa nang nagtag. Action firing line. Tiyang 864 ni nagalain-lain nga kasapatan. Diri sa Negros Occidental makakson ang balor sa di konsuma-sumahon. Ang balor sa di konsuma-sumahon mga 982,000 ka pesos plus may hara sang mga pasilidad man nga nahalitan man balor 30,000 pesos. So lapit lapit sa ka o sobra gani sa milyong pesos. Action firing line. Inisyal pa rin damage sa report ng mga kakson ginsumitar sa gobyerno provincial. Di na rin nga bano makaksunad dahil balaon tanong gadugay kagkahalitan naman sa mga pananom. Aton man nga hulaton kay way pa so far sa report nga ginsumitar ato sa di Office of the Provincial Agriculture. Action firing line. Samtang holiday meeting ang diplastar ang mga plano sa Undas 2022 kag preparahan ang panibag naman nga Bagyo Queenie ginpatigayon subong nga hapon. Action firing line. Si PDMPD Head Dr. Kailian, isa sa mga nagpanguna sa ring Sinapol ni Zoom meeting ini siya. Holiday kamanti subong way trabaho mo sa mga opisina sa gobyerno, special non-working day. Pero ang mga hitabo sa Undas hindi gid pwedeng patumbayaan nila bina ang nagsulod nga Bagyo Queenie. So amo ni may Zoom meeting, may holiday meeting. Ano ba lang ginambalan, ano ang dugang nga preparasyon? Tamatian taman dugay-dugay. Action firing line. Ano pagid ang balita diri sa lokal? Aring video sang subject. Video sang subject sa illegal drug buy-bust operations sang mga otoridad. Nag-viral kay nag-viral bangod sa ginhimo nga hungod. Hungod nga pag-uba. Panapton sang subject para pamatud-an nga wala sang illegal nga droga sa iya sini nga posisyon. What? Nagoblasa. Kag matindugan niya ang iya sini akusasyon nga planted. Mga planted ang mga na-recover sa iya. Bola lang yan. Nabalon ta na dugay-dugay, no? Kung bla planted goro hindi. Pinasahi nga tabo ni kay sa kada buy-bust operations, ang subject na kaksyon dakop niyo na mo. Ginapusasan ina makaksyon. Pero ini nga buy-bust operation dito sa may Zone 5 sa barangay Mambulak, sudad sang Silay, Negros Occidental. Ang video viral subong galing kay sinampaw-sampaw mga tinaga ginahambal no sang mga tao may hara sa nagasinggitan, may nagawawaw, may nagahibi. Amo na mabatian ta magkaksunda plus may pangsuya pa to sa mga otoridad. Action firing line. Ang subject nag-ako magkaksyon din nga nag-ausar giban siya sa illegal nga droga pero why siya kabaligya amalya? Ano ba ng plastada sa hindi bala may ara sang ginasunod nga proseso? Ang mga otoridad ta kapulisan marakonpedeya sa papatigayon sang buy-bust operations. Kanumdum ka mo to nga may ara ganit sang proposal mo. Amot kun nadayon to o kun waay. Yan tong plano bala kapag pagbutang bala diwa sang body camera sa lawas sang mga operatiba nga nagapatigayon sang operation. Action firing line. Para tanan-tanan balaan, Waay sang tago-tago kag ang kamaturan mabalaan gid. Okay tani to nga proposal to. Galing kay waay man to waay to mapostroged, natestingan to po do waay mapadayo now. Pero nga naglampot nas punto nga naghublas ini isa ka lalaki, isa ka tinugan nga subject sa buy-bust operation. Dugay-dugay lang. Action firing line. Samtang bataon nga pulis kag amo ini sa kuntani ang ginasaligan sa niya sa nga pamilya. Subok kay nakasumalang sa isa ka trahedya, patay, matapos gina-report nga na biktima sang ginatuwag nga accidental firing. Action firing line. Subong ang mga mensahe mensahe sang pagpakig-unong bla, amat-amat nga naganagsa partikular sa social media. Halin sa mga abyan, halin sa pamilya, kag kakilala, kag pati mismo sa mga kaupod niya sa Philippine National Police.
Patrolman Val Liansing. No? Ginaligar nga nalukpan sa pusil sa isa nga balay dito sa may Purok Punay, Barangay Basilingan, Bacolod City kahapon Domingo. Ti ang bala umigo diri sa dalom sa kapipingig niya kay sagtang. No? Ti grabe ang igo sa bala. Gindala siya sa Bacolod Adventist Medical Center pero way matabangan. Action firing line. Tinang pulis ni tani padala ni siya bilang augmentation cup. Dito sa EB Bagaluna Police Station kamati napaidalo ni siya mo sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conda, NOC PPO. Ti assign tani siya dito sa may EB Bagaluna Police Station. Ti magsiling kita patrolman. Ti kon sang una nga ranggo na Police Officer 1 ina siya. No? Hubin mo 24 anyos pa lang ang pangidaron sining pulis di Macacson. Kag, ari standby ka mo. Ang isa ka makakuha atensyon sa saning hitabo ni. Bangod kun kabuhi lang sa saning pulis ang ato saning istoryahan. Hindi mahapos ang mga inagihan sini. Nagdako siya sa Home for the Blind. No? Dira sa may barangay Mansilingan. Opo na sa nga Iloy. Opo ang stepfather niya. Kag ang kalabanan sa isa mga kauturan, bulag. Action firing line. Isa pa ka signifikante nga istorya sang iya sa nga pamilya Macacson. Kaya nagkuha ni siya sang 2022 National Search for Salaysay ng Buhay ng Pamilyang Pantawid. No? Sa ito ginatawag ni Macacson nga Huwarang Pantawid Pamilya sa Isay. No? Siya na ginhatagan sang pasidungog. Ginatiguluhan to Macacson ang Isay niya, ginatiguluhan niya mata. No? Mata. Ti ga reflect ko na do ang kabuhi niya mo, no? Sa ginatawag nga sa mata ng batang 4-piece category. Action firing line. Standby kay tutukan ta ining pinasahi nga istorya kag hitabo ni. Ang pamilya magasaysay sa interview ni Action Zel Medardo. Kag-ari pa, no, kay si Action Zel, nagkanto personal dito sa Puloy-an mismo, sa sining pulis ni. Kag-ari pa gid ang isa yung kabantayan. No? There is Action Radio Bacolod, Macacson, kada Domingo, may programa dire. No? O kon Sunday program. Nga ang tigulo is Istorya Espesyal. Istorya Espesyal, ang tigulo. Ang host na Macacson, o kung anchorman, si Bacolod City Councilor Israel Ising Salanga, kay si Mark Salanga. Nawining pulis ni, nga si Liansing, nagligad lang nga edisyon, September 4, nga edisyon, mga kakson, sang Istorya Espesyal. Ining pulis ni si Liansing, na-interview sang sina nga para tuntunan September 4 nga Istorya Espesyal. Dire mismo sa estasyon sang Action Radio Bacolod. Action firing line. Na-interview live ining pulis. Nagsaysay siya kung ano ang isa ng mga inagihan sa kabuhi. No? Pero so waay gid ginalauman na ka-action nga hitabo. Kahapon lang nakasubalang siya sang trahedya. Standby kamo kay balikanta ang bahin lamang sa tingog ni Patrolman Liansing sang siya ang na-interview ni Konsihal Salanga dari sa Action Radio Bacolod. Ang istorya sa likod sang kabuhi ni Patrolman Liansing. Plus, sa patrol ipaplaster ta ka Action Zel Menardo Abalita angot sa sitwasyon sa pamilya, ano ba lang ila sa nga pagpate, aksidente gid man ang natabo, kag importante man kung anong pwede mapanugyan sang pamunuan sang Philippine National Police, partikular din sa Bacolod City Police Office or sa NOC PPO, sa mga kapulisan para ining ginatawag nga accidental firing malikawan. Action firing line. 7:37 Action Radio Philippines Standard Time. Abiyad tong pinas ka mga balita nga dapat naton nga pagatutukan sa ato sa nga paggalagad sa Lunes nga edisyon sa Action Firing Line October 31 to 2022. Action firing line. Firing line. Sa mga bag-ulamang nag-monitor sa ato sa live stream, baw kadamo na ba? Iyak na list na lang dugay-dugaya, mga 650
No, amat-amaton talang to kay dugay yak nalis ang inyo sa nga mga ginpadala nga mensahe kag sa ato sa nga mga kakso naman nga nga monitor sa karaoke, sa component, sa sound system o kon sa radio monitor. Hello. Action Firing Line. Welcome sa sining nga palatuntunan. Alas 7:38, standby, unahon ta ang balita magkaksundo kay dugay. Sang patrol sa istorya, sining pulis nga nabiktima sang accidental firing. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay Sige, dari kita ho. Dari ta sa Facebook Live ta, no? Si Ana Sinoro, mayong gabi, salamat gid. Nonoy, Sugano Balaba, okay. Mustang kinilaw ta na, Noy? Sige. Inday Leia Lopez, Gabritor man, si regards ko na kay Bigo ko, no? Sige. Kay Leonard, Leonard. Regards ko na kay Toto Leonard. Raul Cabalhin, sang Barangay Tangob. Sa mga taga-Barangay Tangob na nikid kalipatan, ha? Ngalan nga Raul Cabalhin. Dali na lang ang October nga barangay election, no? Pwede magkapitan, na. Reynaldo Poderoso, good evening, Action Marlon. Monitor kami sa may Barangay Tangob. Sa katropa ta na, Toto Reynaldo. Regards na sa mga katropa ta, no? Malibot-libot na daso na. Salamat. Okay, sa ato sa nga live stream. Leia Younger Esquivel, good evening from Talisay City. Arama si Lilian Tadina Claridad. Okay. RG Ranger, good evening, Action Marlon. Watching from Tangob. Tangob, Porok Kapawa. Alright. Amo na ya. Basta taga Tangob, i-mention gid ninyo ang Porok. Parang test ko kompleto. Kay kung diin ka mo, malagaw ta na kung may time. Okay. Taga Porok Kapawa, Barangay Tangob, si RJ Ranger. Bow. Dabo ko na classmate sa Porok Kapawa no? Stefan Gorosin. Okay. Ano siya? Good evening, sir. And kung gusto kita mag-maintain sa cleanliness of our surrounding, dapat linisan ang kontra-droga kag terorismo para maunlad ang sistema ng ating pamayanan kag mamangin sibilisado ang aton pangabuhi. Okay. Jose Moncal Torilla, watching live from Bidalbagan. Jovi Munaris, Imbo di Campo sa Maaw, Bago City, Golda Villalon. Good PM ko no. Ana Sinoro, arama si Bobby Munoz. Gaulan sa Talisay City. Sige nga pon Ulanda. Halong na. Georgia Gargasiran. Halong Bacolodon, Hambalya. Karen Miraflor. Good evening. Monitor lang diri sa Barangay Tangob. Munisinday Karen. Taga Barangay Tangob di siya. Karen Miraflor. Ka-schoolmate ko ni. Kaya taga Dunya Luisa Medel. National High School man. O sige. Ano nga porok inday Karen man? Sige. Thanks me porok para makwanta. Ma-mention tang porok, no? Paul Spot the Third, Teresita Batik-Batik Suwela. Sumalang good evening sa tanan-tanan, okay? Idilaos, ari kami gihapon ni Nanay Isabel, gabaritor diri sa may Victoria City. Oo, dapat hindi magsalig kag sigigid pangamoyo. Halin kay Ana Sinoro. Richard Artisola Alpiere, gabaritor ko ni Barangay Tabonan, Bago City. Marilo Travilla Catino, good evening. Ana Sinoro, pakigreet Action Marlon, happy birthday sa apo ko. Si KM, 10 years na sa New Zealand. Salamat Action Marlon. Oh, happy birthday, KM, 10 years. From Ana Sinoro. Homa Lamina, ari taga-tangob ni Sinday Homa. Jonalyn Dinyal de Quiripito. Okay, si Tamya ko kay RR Joy, Roger Dinyal, Dodoy Tony. Mga autor ko kay Yeng Yeng, Yong Yong, si Chay Carmen, Gabonitor, Action Radio, kag happy birthday kay Lablab. Evelyn Sinaon, good evening. Monitor lang kami din, Nanay Vangeline sa Porok, kay Sano, Barangay Alhis. Mimi Erminda Duping Atong, mayong gabi. Sige. Mimi, okay. Baby Breeze, Village Tagig, Manila. Dexter Samantha Florentino
Ingieres. Ano na ang nangyari sa dinakip ng pulis? Naghublas siya. Naghublas siyang yesterday nga panapton para matud-an nga why sang illegal drugs sa yesterday nga posisyon. Ha? Ray Flores Baryoga. Okay. Si Okiana Roy, aksyon malong shout out lang dari sa Sir Pujas kag Sir Robles. On duty kami sa Eusebio Arcade. Apat nga gwardya kami ni Sir, monitor kami niya. Eusebio Arcade, dara sa area sang Eusebio Arcade. Bacolod City ni sa, no? Sige, good goes lang na, no? Sa mga guard on duty naton. Victor Acero, shout out kay Boyong Escobar. Daan Tubo, Barangay UP Campus, Quezon City. Sige. Si Toto Alex Kabalhin, monitor man sa ato sa nga live stream. Thank you. Mabalik na dugay, gulugin hawa tanay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Office ana, ano nang nauya ako mangulang. Siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang na. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala siyang Ito wala man siya may magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gida yung mabatian nyo kung nadala kami o kung wais. Ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang huy ako makula. Eh. Yung pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay kisa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed ka mo kami amo ka mo na hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasig siya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa ganay nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malawagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente. In punto alas 8 aksyon Radio Philippines Standard Time ang accidental firing nga hitabo mga kaaksyon. Civilian man o kung otoridad ang nagakabiktimas ni, no? Pwede gining malikawan ang ining insidente mga kaaksyon, no? Labi na kung ara ka sa law enforcement unit o kung law enforcement agency. Dari sa Pilipinas, damo-damo na sa mga nagkalabiktima sa ring ginatawag nga accidental firing mga kaaksyon. Ang kalabanan dari ang gidalinan, siyempre napitik ang gatilyo samtang ginatinluan ang pusil. Action firing line. Ang service firearm kung ara ka sa otoridad. Ang insidente kahapon mga kaaksyon sa Barangay Basilingan, dari sa Bacolod City, nga nagpatay sa pulis nga si Patrolman Val Liansing. Kung sang unang ranggo sang nga patrolman ti hambal ko, Police Officer 1 o kon PO1. Sa edad nga 24 anyos mga kaaksyon, nalabot ang handom niya nga mangin isa kakatapo sa otoridad. Una ini siya nga na destino, kag na destino ini siya sa idalom sang Negros Occidental Police Provincial Office kon NOG-PPO. Kahapon mga alas 8 kon mga alas 11:40 ang takna sang udto. Ang kapulisan nakabaton sang tawag halin sa Crapper Rescue Group. Agod pamalon nga may ara sa nabatian nga lupok sa sulod sang balay ni Liansing. Action firing line. Sa pagresponder sang kapulisan, dito nakitaan nila lawas siya ng pulis di. Nga may ara sang pilas sa sulod lato sang comfort room o CR. Gin tingwaan nga madala sa Bacolod Adventist Medical Center, pero makaligad ang pila ka oras makaaksyon, wag gid maluwas gin mawian sang kabuhi. Ining pulis ni mga alas 3:40 sang hapon. Si Police Captain Elmer Bonilla ang station commander sang Police Station 7. Una nga nagsiling na si Liansing, posible na biktima sang aksidente nga paglupok sang pusil
samtang iya ginatinuan inisandig man sa firearm cleaning supplies. Nga nakitaan sa eksena sang insidente. Action Firing Line. Puwerte ang istorya sa kabuhi sa ning pulis ni. But ano ba lang sitwasyon sa puloy-an sang pamilya kag ano ang panaysayon sang pamilya sini. Subong nga hapon, ginpadulungan ni Axon Zel Minardo ang puloy-an sang pulis. Action Firing Line. Kamatian tang istorya sa likod sini sa report ni Axon Zel. Mayong gabi, please kamin. Action Marlon, hugot nga nagapanindugan si Remiala Liensing Fernandez. Ini ang Iloy ni Patrolman Valiancing nga aksidente lamang ang natabo Action Marlon. No, kay suno diri sa Iloy ni Patrolman Liancing nga sang natabo sini Action Marlon, nag-isanon ini siya sa iyang sulod sang panimalay sini. Kay antes pa ni nga naggalakat si Ma'am Remia na nagambal pa ni siya nga nay nang malakat man kudugay-dugay, so nag I love you pa ni siya gani iyang Iloy, which is normal nya man ikuno nga ginahimo Action Marlon kag wala man sang problema sa bahin sa pamilya nila kay kung may ara man no nagamuno gid ini ako nag-istorya ang iyang bata. Kag ginpabasa man sini sang Iloy sa iyang isa ka bata sini Action Marlon no nga hindi iya bulag nga si Faith sini ang conversation sang iya live-in partner which is ato sa Iloilo, so may ara pa nga chat no pero wala sa nga palatandaan nga nag-inaway sila, may ara lang nagapangayo sila pasaylo kay ang gusto sini ni Patrolman Valiancing no makita sinita ni iya nga bata, kagati nagmuno sinang Iloy nga base sa Disyembre magtulotawhay no kagati manog augment inisyuta ni iya sa may Ibi Magalona para buwas no sa piyesta minatay si Action Marlon. So diri ginpahayag na diri sang Iloy nga ang igo sini kay Action Marlon kay left-handed ini siya, dari sa may iayon nga liog no kag posible exit ini ang sa may tuong agtang kagati sa Iloy dito sa Kisame naglapos pa ini kuno ang balas sang arms core no nga 45 sa iya sini ano kagati kasami sini masudlan sang Iloy nung mamangkot ni kung gaano gatinlo kuno siya nga armas kagati kapati gid siya nga aksidente kaya nagtry pa nga magkadto dito ang iya nga bata sa sulod sa CR kag ginhugasan sini ang iyang lawas nga puno pa sang dugo sini kag hindi niya gid Action Marlon bala mapaminsaran nga maghikog inang iyang bata kay ti kung siya papasaysayon na sobra pa ang ginagyan sini sang bata ya sang una nga nag-eskwela pa lang kaysa subong nga daw nakatulot ti bawas na gani sila Action Marlon dahil sa kapigaduhon na sinikiti sa una miyembro ni sila sa 4-piece no kaysa Home of the Blind sila nag-star kag tanan nga mga sidelines sini ang story nila nagdaog pa man ni sa 4-piece beneficiaries no nga gin kagati na inspired man ang kadamaan sini no sa istorya sini ni Patrolman Liancing Action Marlon, so that's why ang iyang panindugan sini nga aksidente gid ang natabo Action Marlon. Mga pila ini sila gani kabilog mag-utod Action Zel? Action Marlon no sa 5 sila ka mag-utod, 2 sini ang indi bulag, ang 3 is bulagid kagati gahibi ang Iloy kay 2 na lang gani ang iya sini nga mata which is amo ni ang mag-utod no nga indi bulag, so nadula pa ang isa kagati bilang isa ka bata no mapinalanggaon kag mabinuligon giniya si Patrolman Valiancing sa iyang pamilya Action Marlon. Ang Iloy okay ya normal. Ang Iloy is bulag. Ang stepfather niya kag ang nanay niya is bulag Action Marlon. Ang 3 niya kautod bulag kag 2 lang ni sila ni Patrolman kag ni Faith ni ang hindi bulag Action Marlon. Ikapila ni siya nga bata ining si Patrolman Liancing. Si Val ikapila siya. So Action Marlon do ika-2 bala mo no ang bata no kay may magulang pa di siya nga pamilyado naman. So ang duaya pagid ka mga katuran ara nagatiner sa Home for the Blind sang ini ang balay ni nga bago ay amo ni iya nga napundar no kay na share sang iyang Iloy nga gambal siya ang balay ni para gini sa 2 ko kabataan kay malakat nako na amo na ambal niya te ang basta nanay niya diin ka makadto tapos gambalan siya nga joke lang amo na kuno ang iya nga istorya kung kakis pero ti ama
mga I love you nga tinaga. Normal yan ko na ginahambal sa iyang nanay, maglambing siya o kung may kinanglanding nga mapaprovide sa mga bagay-bagay, Action Marlon. Bali sa sulod sa isa ka panimalay, bali 7 sila tanan, Aksonsel, dala ang stepfather. Action Marlon, ang Bali. duwa sini kakauturan nga bulag ato sa Home for the Blinds ni kag ang isam daw pamilyado na ni Action Marlon, no? Ang isaya ka manghod ara da siya sa agin pundar gini nila, no, nga balay ni Patrolman Valiansing ang iya nanay kag sa father, apat na sila kabilog ang nagatiner sa sulod sa nga panimalay. Okay, magsilig ka stepfather, ining si Valiansing, iloyagin niya ang babayi. Correct, Action na Marlon. Kag pilang utod niya sa Iloy? Ang sa Iloy, Action Marlon, 5 gini sila. 5 sila kabilog. Kagati wala na specify gid kung sa tatay sini ako na sa second father kung pila kabilog, no, kaga sa una sini nga tatay ako sa tatay gid sa biological father, basta sa kabugusan nga magutod 5 gid sila sa magutod sini sa Iloy, Action Marlon. So ang ginpadulungan mga puloy-an niya ara nahamtang sa Home for the Blind, Aksonsel? Ara sa Purok Apunay gid, Action Marlon. Tama silingan? Oo, sa Mansilingan sini. Kiti ang Home for the Blind siya ari sa may Purok Matahong. Bali ani ang ginpundar giniya ni Patrolman Valiansing, no. Ang Home for the Blind to ya kis aga puli-puli man nato ang iyang mama kis adra o na pero permanente gid nga tiner ang iyang mama diri sa may Purok Punay na para hapos ko no ang ilang nga pag ginawi dira sila, Action Marlon. So ang report una is accidental firing, gapati ang pamilya ang accidental firing gid man. Yes, Action Marlon, kiti sa payag sa nanay, wala siya makita nga rason. Amo nang pamangkutano niya kung nakapoy wala, kung nag-suicide gid man o kung ginaaligar man gid nag-suicide, nakapoy bala, bangod sa ano, amo na pamangkot niya. Kay kung tanawon ko no, ang sitwasyon nila subong mas okay kung i-compare sang una nga wala pa siya nakapulis sini, Action Marlon. Yes, gani man kay kung kita Akson Nalzel maglantaw, nakaplastar na siya. Meranggo na siya, patrolman na, kag why na sang tanto problemahon sa kabanti kung magkasunod ka bilang miyembro sang Philippine National Police, okay na Aksonsel mo, imo sa nga bulanan nga sweldo, ti amo nang pagpati sang ginikanan niya, pamilya niya nga daw wagid sang rason nga mag-suicide, kundi accidental firing lagid. Yes, Action Marlon, ang ila pagpati nga aksidente gid ang natabo. So, Action Marlon, pamatian tani bala ang bugos nga pahayag sa Iloy ni Patrolman Valiansing, si Mama Remia Fernandez. Kasi ini accidental firing ang natabo. Oo, kapati kung aksidente lang kasi pagka natabo sa kwarto, nag-CR pa siya para mag-shower. Pag wala man ko bala nakita nga nagambal nga may problema, so normal man ang amon pag anay pala pag isorya na sa aga naglisensya ko nagmangkot sa ko na majuti kana ba ko oo yung tema ano oras malakat ang ba ko ti normal yung napamangkot kag siling na kadun sa huli nga siling ko tisigot to ikaw na lang din malakat ko isang time na natapos ni Ma'am tao siya lang gid isa sa naman ini wala man sila problema civil party niya. Wala sa tunga time na pero posible nga wala kay na bata login bata man sang debate ang mga tanan nila nga mga conversations sa ako dito wala ka problema to kanami man lang di ma'am nakabati mga tupad balay so there is ang ari siya ang kartangan ni nakasarado bes wala ang inilang okay coming door pero doon sila pa ko na kami siya na ano siya hindi ko sure lawig siguro more than 30 minutes kaya ginakulat ang ambulance kama kailangan lagi din sang pulis mo wala gyapon ambulance dito na to kaya sa ambulance pagulat tapos ginasira ako di man na diabla miss maglakat ko basta siya na di isa. So kamo ma'am sa inyong family diri wala man kamo nang problema or may ginawayan sa inyong bata? Wala kid nagambal pa sa kanya I love you malakat na ko to malis ako no unay halong I love you kamo man lang na sa kanya ka normal lang ba lang normal isang ano ni ma'am wala lang siya sa may nasugid sa inyong mga problema niya kung mga bagay
Wala man. Kay amula na nga na-waste siya lang kuno sa uli nga mangin upod siya, mangin kaupod siya wala ang duwa niya kabata. Kaya nagambal man ko kaning 5 sige si December hula mo tato sila. May wala mang klase mo nga manghod. Ako wala na. Next last ano kaya before pa to highlights ang maskara hambal niya amo na. Pero sa chat ma'am no, hindi na clear man niya nga wala sa paginaway. Wala. Kay ginbasa, sige pabasa ko saya kay Faith, sing Faith hindi ka magano basa tanan niya conversation niyo sa akon. Basa niya, okay Manila mga chat ay halin sang di siya naga-duty, mga chat nga halin sang October 14. Basta sa subong. Ma'am bilang sa Kailoy, ano yung pagkakilala mo sa mga bata? Kung bata, mabuot yun na yung miss. Na ano ko na hindi na siya gusto magatag sa akong problema. Ano na siya. Medyo nga akong bata nang kasilingdang nga hipuson man gina. Nang pero kasyero na siya sa mga kasadya niya. Pero do may mga kasuko, man siya kang gina-share. Kung anong kakatabo siya, gina-share niya man. Pero hindi lang. Pero ang bus nga, nagamo na. Pero ang pagpati ko, tanan ba, kay wala ka. Aha. 14 minutos na kaaligan sa tagtala sa 8, ginapamatian yung mga kaksyon. Ang iloy ni Patrolman Val Liansing, nga si Remea Fernandez. Ining iloy niya si Remea Fernandez, nakaupod ni Patrolman Val Liansing sa live interview, nagligad rin sa Action Radio Bacolod, nagligad nga September 4. Balikan ta si Action Zel. Yes, Action Marlon, no, aton nga asod po sini ang napahayag ni Ma'am Remea Fernandez. Uri, dito ano na lang na tumambala sa doon ay nanay. Sunod ko gali sa imo nga ka-sensitive ang gali paminsaro no, nagamo na sa gani. Kay normal man na sa aton maminsar to. Mama mo malako na dayon. Oo, ma'am, before ni nagpulis si Sir Valiancy, ano ni ang iyang mga nagyan, ma'am? Nang sigado kami mismo. Kami beneficiary kami sa 4-piece. Nang that time pag CI sa amo na dito na kami sa home for the blind ng amon balay. Ama ka na nakagnipa. Hindi man ko napikaduhan sa subong maamo na siya. Amo na ba lagi ginapaminsar ko kung anong giba lang mga rason kung kalimuon yung kidman nga tungod pigado siya. Hindi man. Kasi nasanay na siya nga pigado kami. That's why pati ija ma'am accidental kaya wala sang rason. Oo. Wala. Oo, mas grabe nga nagyan namon sang niya. Kita namon sa mga audience ang amon mata. Sa 5 sila. Sa 5 ko kabata, 2 lang ni silang kakita mo. Siya kagang ikatatlo. Kasi nga sa katatlo ko ni that time, gamay pa niya. Siya ginang ikaduha ko. Siya ginayang tanan-tanan niya sa amon. Kung pagkamata namon, tanan-tanan ba na siya amon. Nagasugo, siya galuto. Ang daw ka-imposible namon nga mahimo. Siya nga ginapahimo na namon. Kasi hindi mo kambal nga tungod obligasyon niya, tungod kinakapoy siya. Tapos miss, hindi makambal mo accidental lang. Kaya permi ko man na siya maanan nga galing Diyos ang iyabi po sila. Oo. Malang na. Oo. Pwede ini siya tani, ma'am. Nang ibi magaluna mo pag ginahambal niya kaya malakat man ko karon dugay-dugay nang una gani hambal niya. Hambal niya gali sa akon, hinay halong. I love you. Hinga pero malakat man ko karon dugay-dugay tapos ba ko ila ko lang dipetaan. Ang pagdambal niya ni sang I love you. Normal niya ni normal yan ang ginahimo. Makalalo na kung may hara sabi nga ipangayoon sa akon. May pangayoon sabi na pabor nga nay pwede aman ko ni anay pangitaan mo ko sang amo ni. Amo na ba na? Normal yan ang ginahimo. So di subong asan o na din sa diri lang na siya ihaya sa Talay-Mara. Hindi sa St. Peter siya pero sa Wednesday pang viewing niya kay wala bekan. Sa Wednesday ang viewing sa ito po ka? Ginaano naman yung Saturday sa morning. Saturday morning. Alin sa mga classmates niya? Yes, Action Marlon. Amo ato ang bugot nga pahayag sa isang iloy ni Patrolman Valiancy si Ma'am Remea Fernandez. Condolences gid sa family sini Action Marlon no kag ang viewing sini sa Miyerkules kag ang lubong sa Sabado nga adlaw Action Marlon. Sige.
Balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Sa nasilenta na, may pagkapinasahe ang istorya sining pamilya ni. Makin mo, ang Iloy, bulag, ang stepfather, bulag, ang tatlong kabataan, bulag man. Di katabo, gini na sa siguro, no? Nagligad, ining pamilya ni. Kag ining si Patrolman Val Liansing, kag pamilya niya. Nagdaog kini mag-aksyon sang 2022 National Search for Salaysay ng Buhay ng Pamilyang Pantawid. Nga sa nasilinta na sadto ginatawag nga Huwarang Pantawid Pamilya. Sa Isay, may tig-ulo mata. No? Way na man guro sa iban to nga entry to nga makapierde pa rin sa sining istorya sa likod sang pamilya ni Makaksyon. No? Sa mata ng batang 4-piece category. Nagligad nga September 4 sa nasilinta na sa programa, Sunday program nga Istorya Espesyal. Ang host, ang anchorman, si Bacolod City Councilor Israel Ising Salanga with Mark Salanga. Nagsaka na disbabaw. Ining si Patrolman Val Liansing, upod ang Iloy niya. Nga si Remea Fernandez. Ay dito, ginsaysay nila ang kabuhi nila kagin feature sa sina nga palatuntunan. No? September 4, Ario, ang person lamang sa interview ni Councilor Salanga sa kay Patrolman Val Liansing. Kumusta ang ipapagdako? I mean, was there a time nga sa eskwela ka na elementary, nga namangkot kaya nga amo na yung sitwasyon mo, samtang iban hindi. Nag-cross kin na sa mind mo. Because very unusual siya eh. Yes, actually, Counselor, nag-cross kin na sa mind ko nga na-question mo ko sa life ko. Nag-abot sa point ka amo ning family ko. Sorry, Counselor. Nga iba niya normal. Iba normal. Tapos, mabra nila ilang mga gusto. Katuan nila ila gusto. Samtang ako, ang responsibilities kag ang situation nga hindi ko malinan. Hindi ka kahalin tungod, siyempre ikaw ang batas ang imong pamilya, yes, no? Ako na nag-stand nga bilang vision nila. Di ka nag-school? Sa CTI. Elementary? Ng Rizal. Rizal Elementary School. Rizal, tapos City High ka? Bacolod City National High School. Paano ka naka-kolehiyo? Kaya for sure ang question na nila, kung mo nakabudlay sa imong sitwasyon, paano ka naka-college? Sa sitwasyon nga bilang kontento na lang. Nang nag-try ko tani, counselor, UNOR, ng mga working student ko. Gusto ko niya mag-cream o... so gusto mo kanya magpulis lang sa una? Gusto ko man magpulis. Handom ko man sa una nga. Gusto ko magpulis. Kaso sa financial, counselor, hindi kaya kaya. Hindi kaya kaya. Nang bali that time, nang makuha na ko tan exam sa UNOR for working student. Then may opportunity nga nag-abot, counselor, ang 4-piece. Bali, member kami ng dugay na sang 4-piece. Ang Pantawid Pamilya. Free tuition and allowance, counselor. Sa diin na siya? Bali, nag-take exam kami. Pa-take exam kami sa West Visayas State University. Sa diin na siya gani? Nang sa Iloilo. Iloilo? Oo. Public school na siyang ginskulahan mo, nakapasar ka, layo gali, Iloilo? 4 years, bali 4 years. Amo pag gina-counselor ng bali 4 years ko, nagantos nga layo sa family? Family ko. Paano pagkaon nyo to? Bali, kung isa counselor, siyempre, sa government, may delay may akong isa ang mga allowances, mga muna. There was a time, counselor, nga one day, maging kaon. So, bayabas lang yun. Para makatapos. Para ma-survive na naman another day naman. Sige. Bugat lang, counselor, pero happy na lang nga. Na kaya bla nga na-surpass, ma-reminisce mo bla nga. Ay, nagyang ko to nga. Amo to bla nga na-survive ko. So, at least na-monitor sa nga to niya mga tagpalamate kung ano ang gin-go through nyo, ang experience before ka nakalabot. Pagpasar mo, sige na. Nag-struggle po, counselor, sa financial. Kaya tungod yun, mag-apply ka, siyempre matabo ka naman, may mga expenses ka na. Expenses, matiner ka to.
Tapos ano gid time dapat ano kagid desidido gid Desidido kagid. counselor. Oo. Kay na-recall Sa ko. tanan nga inspiring nga maging pulis dapat dedikado gid. Delikado kagid. Action! Firing line! Firing line! Abotong interview sang istorya special with Bacolod City Councilor Ising Salanga sa kay Patrolman Val Liansing mga kakson. That was September 4 sa 2022. Ti subo man kag damo sang mga padala sang pag-unong sa pamilya ni Liansing. Ti ko mo ginasiling nga accidental firing kag pulis ang biktima. Laban-laban nga diri naman ni mabuhi mga kakson ang panawagan nga pag-review no sa policy may kantaran sa weapons training. Action! Firing line! Kay dumduman ko naman no natabo to sa may Ilocos region may live fire exercise to nga ining live fire exercise nagresulta ni mga kakson sa pagkapila sang duha ka mga kapulisan. Ti natabo ganito sa mismo training nga ina under controlled conditions. So hindi gid malayo mga kakson nga matabo mani sa course of normal police functions involving firearms and live ammunition. Action! Firing line! So ang safety is paramount in weapons training. Kag ang kada instructor must not fail behind this primary consideration. So importante nga panumdom sa mga kapulisan. Kabalo naman kamo naguro kung ano ang dapat kag hindi dapat. Kung pag-ablig, no, pag-amlig, kag pag-tipig, paghalong sa industry nga service firearm ang paghahambalan. Para nga ining sahi sang insidente ni hindi na masulit kag malikawan. Action! Firing line! Ini nga ba hindala sa aton sa kalawan sang MyTC, alkaline nga vitamin C na Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handle niya. Pero permedi siya ga ano sa inyo. Ang permit siya kay hinablos ko siya pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone sa imo. Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwais. Ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may gimpamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay kisa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors din ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga magulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kun madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha nga muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iban nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Isa lamang ina sa nag-ambadara si Danny Javier sa Apo Hiking Society. Masubo-subo ini nga balita makakson para sa music industry bagod si Danny Javier sa Apo Hiking Society
Nagtaliwan sa edad nga 65 anyos. Ginakilala ini sa nabantugan nga OPM icon nga si Danny Javier. Nagkompormar sa mga kasunamong bata ni Danny nga si Justice Javier Long. Agin kompormar ini nga balita sa Facebook post na kaakson. Nasaan sa post nga napatay ini si Javier bangod sa komplikasyon sa mga ginabatsyag sa ni nga balatian, no? Damo ni sa ginabatsyag nga balatian mo. Last ka kita ko din luniwang gibariya sa nga lawas. 75 years old nga si Danny Javier. Sang Apo Hiking Society nagtaliwan. Ay isipin na lang na ang buhay. Alas 8:38 Action Radio Philippines Standard Time. Firing line. Sa siningabahin ay balontar detalye sang mga balita sa report ni Action Dale Salazar. Ay by the way gali, Boss Carlo ang DYEZ Action Radio Bacolod. Standby kamo kay umpisa alas 6 buwas sa aga. Nagapatagayon kami sa special coverage Undas 2022 special coverage para nga idulong namon sa inyo sa niogsaran kung nano ang sitwasyon sa nagalain-lain nga mga sementeryo, patio, publiko man kon pribado sa Bugos nga Negros Occidental. Action firing line. Anong mga istorya may kantaran sa pila ka mga sementeryo diri sa sunod sa nga Bacolod kag Negros Occidental, plus ano ba ng mga pagsulundan nga dapat tumanon sa mga bisita sa mga patio. Kaya man ang COVID-19 ara gihapon pero damlag lang gin kakas na makaksun gin mando na sang presidente mismo ang pagdula sa face mask. Di ba naunta ni Boss Kadlaw kung ano ka istrikto ang face mask sa mga kaangay sa nga lugar. Temati ang patio magkaksunti si Governor Bong Lacson nagligad. Nagpanomdom gani sa mga nagrense nga kung pwede mag-face mask gapon kung ara ka sa sulod sang sementeryo. Action firing line. Ang balita halin sa Bacolod City Hall, Bacolod City Government Center, DSSD, ginakonsolidate pa ang kanamuon sa mga balay nga nagkalaguba bagod sa Baguio Paing. Kaya Bacolod City RRMO nagpanugyan nga kung mahimo, hindi na pagdalon ang mga bata sa pagbisita sa patio. Action Radio City Hall report. With Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action more update kita sa mga evacuees diri sa may Bacolod City bangod sa malain nga tiyempo gin-confirm diri ni Wendy Castro ang social worker sang DSSD nga sign action mars sa mga kalabidad kag disaster nga ti daw halos tanan na nga mga evacuees ang nakapauli na sila sa mga pulian. Pinaka-latest earlier no after lunch kay ina nagpauli ang mga evacuees nga nahamtang or temple ano nga nagatinera sa may Banago Elementary School 1 kag Banago Elementary School 2 Action Marlon na ini sila ang nagpauli na sila sinitag sa tagsag ka mga panimalay kag ti iban nila sa Action Mar ang ila sila mga puloy-an no totally destroyed at iban nagatinera sila sinitag sa tagsag ka mga himata Action Marlon no. So sa information from Wendy Castro nga ti according siya gina-consolidate pa ang mga numero sa mga panimalay nga nagkalaguba nagkalapektuhan. Bangon sa malain nga tiyempo, Boras Marlon, nga ginaprocess ni para man sa financial assistance nga ila sini nga mabaton halinman sa DSWD o kon lokal nga panguluhan sa Bacolod City. So far sa pala ang confirmed diri nga details nga nagsulod sa Bacolod. Amo siya tanan. So far 10 initially ang totally destroyed sa bahin sang Barangay Banago Action Marlon. Pamatayan naton si Sir Wendy Castro, ang social worker sang DSSD Bacolod. Sir, ang Banago Elementary School 1, 26 families na lang bilin. Tapos ang Banago Elementary School, 86 families pa. Pero after lunch, as of now siguro, time tapos nila panyaga, mamatamat naman sila gwa. Tiga, dako gid man sa nga nga na agyan katungod sang tubig bala sir kag duwa ka may high tide sabi nga natabuan. So damo gid ta na ang aton nga
mga rescuers kadamo gid sang na rescue halin sa mga flooded areas. Kaya amo na subukan naman ang dason nga Brown sa aton nga mga social workers kag ang aton nga sa barangay kag ang aton nga mga daycare workers mag-validate sang damages nga mga kabalayan kung mapartial siya or total siya. Pero gina-consolidate pa namon subong kagapon ang nakuha namon sa Banago is 10 houses ang totally damaged. Para sa nga gina-ongoing pa nila libot same man sa aton nga ibang nga kabarangayan. Action Mar, nabatian si Sir Wendy Castro, ang Social Welfare Officer 2 sa DSSD. Siya ini ang focal for disaster action, Marlon. No? So wala pang diya sang timeline kung saan mabato na ining financial assistance nga halin sa lokal na gobyerno sang syudad sang Bacolod since screen pa man ini i-validate kag pagiman sa mga litrato kag interview sa mga social worker kung bala qualified ang isa ka pamilya nga makabaton sang ayuda action, Marlon. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, may panugyan diri si Dr. Maria Ana Arnie Pornan, ang head sa Bacolod CDRMO nga kun mahimo ipabilin na lang no sa panimalay ang mga kabataan aksyon na Marlon kag hindi na pagdalon once na mag-visit sa mga patso diri sa may Bacolod City. Pero kung hindi gid man ma-prevent o kung malikawan nga hindi mabilin, na pwede man madala pero dapat hindi na bala magalawig ang pagtinera sa mga patso action, Marlon, public man o kung private cemetery. Actually, mo na siyang iyang reaksyon ni Dr. Pornana kasunod man sang natabo nga stampede dito sa area sang Seoul, South Korea. Kliyente ginatos ka mga individual nga kalabanan, mga kabataan ang bangod sang stampede nga tabo sa ka Halloween event. So according kay Dr. Pornan, naka-deploy na sila no sining mga responder, may mga volunteer groups man nga gintap ang Bacolod CDRMO, kada patso may sang medic nga naka-standby action, Marlon, na para magbuliging kasagid man nga may mga emergency kation na sang piyesta minatay kay amo na siyang ginapaabot ng pagdagsa sa mga residente kasi for the past 2 years action, Marlon, ginregulate bala no ang ining kahiwatan on the day sang November 1, November 2 ginsira ang mga patsyo no. So ginapaabot diri sa aton sining mga city officials sa otoridad ang pagdagsa sang mga individual sa patsyo kun hindi magulan. So according kay Dr. Pornan, magluwas sa piyesta minatay ang ila sining another job pag ito kontrabaho amo niyang sige-sige nga pag monitor action, Marlon, sa ginapaabot no nga bagyo na si Queenie nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Pamatian naton si Dr. Pornan, ang pamuno sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. So kami din nag-monitor sa office, by the same time nag-deploy kita sa mga mga sa barangay tabla nga mga responders. Pero ang iban kasi iban nga patsyo sa bulutay pa man ang tawo, iban guro sa ugto pa o iban sa gabi pa sa deploy. Pero mga police na sa nato. So kami din monitor sa office ang tanan nga check sa mga sa mga sementeryo nato. Oo. Malis do anong tapos na Doc? Blue or red alert or ano na siyang or may tawag nila Doc? Usually white na siya. White. Monitoring lang man, no? Pero kung may mga cases na takon abi may mga ganti, ma-blue na to. Okay. So far wala pa. So subong wala pa man kay naglibot ko bago na pero 4 pa lang kapatsyo na libot ko. Oo, I see. Bali ano ni nga mga patsyo ang nakatuan mo na Doc? Santuario, Forest Lakes, Alihis, tapos nang Bacolod Memorial kag Sacred Heart sa Sumag. Oo. Bali mo na sa CDRMO personal, di ba may mga volunteer groups na Doc? Amo na siya gani usually ang part na ang volunteer groups ng DRMO kay di ba gin-accredit na sila naton as part of the city response. So usually ang ng parado hindi blabudlay ang pinakalapit sa ila barangay or sa ila barangay mismo kung may mga may ara sila mga ambulances, may ara sila mga group, rescue group.
Oo. Subok nga tigkalalag, Dok, do we still advise nga mga kabataan mula, Dok, or dalaw pa Japon, or anong panugyan natin nila? Depende sa imo kung mas maigi na ang kabataan, hindi na pagsagay dala sa sa patsyo. Kung dalon din man, dali lang puli dayon kasi magdamo tao like what happened sa Korea nga nagsampid. Ang nagkalamatay ito, kalabanan yung kabataan, mga teenagers. Diba? Kaya hindi pa sa kabaloy kung ano sila. Pero may mga medical standby niya, Dok, sa katapat. Interview kay Dr. Pornan, ang head sang Bacolod CDRRMO. So far, dito sa may Bacolod City, more than 400 na mga special permit ang na-issue sang LGU, include the deduction more than mga less than 100 na mga flower vendors from municipality of Murcia. Since may sulat si Murcia Mayor Jerry Rojas sa FP kay Mayor Abby Benitez nga i-allow ang ila sining mga flower vendors nga magbaligya diri sa may Bacolod City. So sa mga 400, mga 300 mga Bacolod non nga mga negosyante sang Bulak, Candila, and then 100 more or less amo naman ang mga residente sang Banwa sang Murcia Action Marlon. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dave Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Inangabahin dala sa aton sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon amo ginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa inyo. Apin mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay amo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Ulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit no. Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base sa ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed ka mo kami amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasig siya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga Ma'am Nuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malawagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang pihikyo. 22 nga pangalagad, magatakop naman temporaryo, buwas nga adlaw, November 1 at exactly 6 a.m. Alas 6 buwas sa aga, magasugod ang special coverage on DAS 2022 sang Action Radio Bacolod. With Action Oliver Pason, Action Elway Dutelio sa technical control sa ato sa News Center, Action and Defensor Lisay. Ako naman, Action Marlon Hinuwaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.